Sa kaangot nga balita, Ricky Salcedo nga bata ni Anay Mayor Napatay Salcedo kag anay miyembro sa pulis nag-awol matapos na ulamid sa pila ka krimen. Nakatutok si Josel Huesca. Antes ang kamatayon ni Ricky Salcedo sa operasyon sang kapulisan nga inasang kaagahon, pila na kabises nga ginayam ini sang otoridad. Nobyembre nagligad nga tuig. Gin-checkpoint ini sang Aklan Police Provincial Office matapos nakabaton sang ompirmasyon ang otoridad nga may grupo ini nga mapakatiklan kag may dala nga mga armas. Pero sang ginpadulugan sa nabas, wala sang grupo si Salcedo kag nagaisahanon ini kag wala man sang armas. Gani wala ini gindakop. Naglupok naman ang ngalan ni Ricky Salcedo nga aksidente nga naigo sang iya armas luthang ang iya live-in partner nga si Aiko Sandoval sang Paon Istansya. Hepe sadto sang Sara si Senior Inspector Gilbert Archede nga sa karon retirado na nga pulis. Nagkakuan sa to sa mga pidabit of resistance ang Napatay. Ang pamilya nag-execute to affidavit of desistance. Sino ginaprokurar na itong madismiss man mo? Setyembre 2014, siya man ang ginatudlo nga sa likod sa pagtiro sa isa ka lalaki nga ginapasunay may diferensya sa paminsaron. Wala mapasakaan sang kaso si Salcedo, bangod wala sang gana ang pamilya nga magpasaka sang kaso. Tuig 2014, sang nag-awol sa serbisyo si SPO1 Ricky Salcedo, bangod sa madamo nga reklamo batok sa iya. Ginakuan sa napulbog na dismissal to, sa sinimo nag-awol na. Makapila na ka beses ini nga ginreklamo sa iya batasan samtang yara sa serbisyo bilang pulis. Ini man ang nagtulod sa Iloilo Police Provincial Office kag Campo Delgado nga imbestigahan si Salcedo tubtob nga na-dismiss sa serbisyo. Josel Huesca para sa One Western Visayas.